Sa number 5, pedestrian patay matapos mabungguan sang motor sa Cadiz. Isa ang patay kag duha ang pilason sang mabungguan sang motor ang nagatabok nga pedestrian sa National Highway nga sakop sang Barangay Tinampaan, Cadiz City, mga alas 7:30 sang gab-i, Huwebes, Agosto 13. Nadala sa ospital apang nagtaliwan ang pedestrian nga si alias Gina, 58 anyos, taga Barangay Tinampaan. Nakaangkon naman sa mga pilas ang driver sa motor nga si alias Ruel, 25 anyos, taga Barangay VF Gustilo sa Cadiz, kag ang angkas sini nga si alias Mark, 19 anyos, residente sa Barangay Baveria o kon Baviera sa Sagay City. Nagwa sa imbestigasyon sang Cadiz PNP nga halin Manapla kag padulong Barangay VF Gustilo ang motor sang mabungguan sini ang pedestrian nga nagatabok sa dalan.